Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Agosto 17, 2023. Groundbreaking ka sports complex kag theater Hiwaton Agosto 18. Know when to play and when to study, pahayag ka President ka Supreme Elementary Learner, Government Division Federated. Kawatan nakataban ka 75,000 pesos nga cash kag 24,000 nga balor kaduha ka relo. DepEd Iloilo nagaplano nga maglunsar ka programa sa idalong ka ALS. Iloilo Provincial Government nakahatag ka 11 milyones ka pesos nga bulig para sa hog raisers nga naapektuhan ka ASF. Ginakakulang ang classroom sa Iloilo. Hiwaton Agosto 18, alas 8:30 sa aga, ang groundbreaking and laying of time capsule kapag tukod ka multi-purpose building o theater sa Santa Barbara National Comprehensive High School o kung SBNC siya sa likod ka Alumni Hall. Samtang ang groundbreaking ceremony kapag tukod ka multi-purpose building o sports complex sa Santa Barbara Central Elementary School ang patigayunan pagkatapos sa high school. Kung sa diin ang pagtukod ka theater, ang may alokasyon nga 5 milyones ka pesos. Samtang ang Municipal Sports Complex ang may pondo nga 10.5 milyones ka pesos paagi sa pagpatigayon ka Usuwag Ilonggo Party List. Kaginalauman nga pagatambungan nanday Congressman James Jojo Ang, Congressman Michael Goriseta, Mayor Doc Dennis Superficial, kagiban pa nga dinapit ang nasambit nga kaywatan. Groundbreaking ka sports complex kag theater, Hiwaton Agosto 18. Bilang isa ka presidente ka Supreme Elementary Learner Government Division Federated kag Youth and Environment in Schools Organization o kun YESO, Mia Ann Christine de Mejillo Andrade nagpaambit siya ka best practices nga pwede ma-apply ka pareho nga estudyante agud makope o kun ma-handle ang mga aktibidades kag pag-eskwela. Sunod sa iya dapat kinahanglan, you know when to play and when to study. Dapat balanse, may tion sa paghampang kag pagtuon, kag dapat may time management. Pamatiin ang pahayag ni Andrade sa interview ni Ugyon Blessy May Sampil. Para kanimo, being a leader takes immense courage to guide and uplift one's people. However, ang tuod nga leader goes beyond that. By serving their colleagues, collaborating with them, and consistently inspiring them to dream more, learn more, do more, become more, and achieve more. If you possess these qualities, you are not just a leader. You are a remarkable leader. yes, being a remarkable leader and Know when to play and when to study. that's correct, Jen, who know when to play and Si Miss Andrade isa ka Grade 6 Special Science Elementary School sa SBCES. Katapo man siya sa Girl Scout kag Utuhan Theater and Dance Company. Nakuha niya man ang kadalagan sa English Local News in Broadcasting Congressional Level, Technical Application Congressional Level kag Poster Making Contest 2019. Know when to play and when to study, pahayag ka Presidente ka Supreme Elementary Learner Government Division Federated. Paday nga ginaimbestigaran ka mga katapo ka Santa Barbara Municipal Police Station ang person of interest sa natabo nga kawatay sa Balibagan Este Agosto 17 alas 2 sa kaagahon. Samtang ang biktima ang ginkilala kay Alfredo Hamuyot, 52 anyos, kag residente ka na Sambit nga barangay. Siyang nakuhaan ka 75,000 pesos kag duha ka relo nga nagabalor 12,000 pesos kada isa.
Base sa pagpangusisa kakapulisan, wala sang tawo ang balay sang natabo ang insidente. Kag pagabot ka biktima na diskubrihan nga ginsulod kag wala makilalan nga tawo sa iya balay. Kun sa rin ang suspect ang nagsulod kag nagwa sa bintana paagi sa pagkuha kay jealousy. Pamatian pahag ni Police Major Saray Pabalan sa interview ni Ugin Ray Shedina. Sa aga, nadiskubrihan sa isa ka umuluyo sa barangay Balimbagan Esteno si Sir Alfredo Muyot yang iya balay ginsulod sa sa Kawatano. Kaya din siya sa Minamatyan, so wala taong balay niya. So tapos nag-report sa mga aga, allegedly ginsulod ang iya balay, nag-api sa likod sa balay ka ginkuha ang jealousy na frame na sa mitana kag dito nagsulod kag dito sa sulod din ukay ang balay niya kag based sa iyang inventory, nadula ang iyang relo, sa kasiko nga relo, nag-worth sa 12,000 pesos. Kag isa ka cash nga relo, nag-worth sa 12,000 pesos. Kag may cash pag hindi nga 75,000 pesos. Pero sa kang cash? 75. Kag may alahas, strong alahas na recover sa ating pulisan. Kawatan na taban ang 75,000 pesos nga cash, kag 24,000 nga balor kaduha ka relo. Nagaplano ang Department of Education o kung DepEd nga maglunsar ka programa sa idalom ka Alternative Learning System o kung ALS bilang enrollment to employment. Ini ang nagatuyo makig-angot sa ALS graduate nga hindi makapadayon kapag paeskwela sa kolehiyo para sa posible nga pagpang-empleyo paagi sa bulig ka Technical Education and Skills Development Authority o kung TESDA kag Department of Labor and Employment o kung DOLE. DepEd Iloilo nagaplano nga maglunsar ka programa sa idalom ka ALS. Naglabot sa 11 milyones ka pesos ang financial aid nga ginhatag kay Iloilo Provincial Government sa mga hog raisers nga naapektuhan ka African Swine Fever o kun ASF. Base sa datos ka Provincial Veterinary Office, tubdib Agosto 14, 11,666,000 pesos tanan ang na-release sa 1,173 ka-hog raisers. Iloilo Provincial Government nakahatag ka 11 milyones ka pesos nga bulig para sa mga hog raisers nga naapektuhan ka ASF. Base sa Schools Division Office of Iloilo, apisar nga magabukas na ang klase sa pampubliko nga mga eskwelahan, kulang pa sa gihapon sang 1,652 ka classrooms sa bilog nga probinsya ka Iloilo. Samtang nagapasalamat man ang Schools Division of Iloilo sa bulig ka Iloilo Provincial Government paagi sa pag-alokar ka pondo para sa Iloilo Provincial School Board nga naga-augment sa pag-construct ka dugang nga classrooms kag sa counterparts ka local government units. Samtang magluwas sa classrooms, nagapahayag man ang Schools Division of Iloilo nga nagaproblema man ang DepEd kakakulangan ka mga manunudlo kag learning materials para sa school year 2023 to 2024. Ginakula ang classrooms sa Iloilo. Kag amoyad tong natipon nga balita subong nga adlaw. Tugtubwa sa pareng nga oras kag istasyon. Sa DYIS-FM 106.7, ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.